Sa number 10, ginaabi-abi sa mga opisyalis gikan sa Negros Occidental ang mga ginpatpat ni Presidente Marcos sa iyang State of the Nation Address. Ginsiling ni Deputy Speaker kag Bacolod Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez nga grounded anang insona sang presidente. Ginsabat sini ang mga pamangkot sang pumuluyo. Ginasuportahan niya mga proposed nga amendments sa Electric Power Industry Reform Act. Sunod sa iya, ginaduso ang targeted nga amendment sa Kongreso tigaylo sang overhaul sa bilog nga layi para makapatuman sang mas madasig nga reforms lakip ng pagkakas sang system loss charges nga ginapasa sa mga konsumidor. Bahin sa flood control, ginsiling man ni Benitez nga ang upland kontra baha sa Bacolod nakitaan na sang resulta kasunod sa mga mabunok nga ulan. Dugang pa niya may dugang nga river warriors nga iga-deploy para mapadayon ang programa. Sa iya nga bahin, ginsiling naman ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga ang July 27 nga sonas ang presidente, isa sa iya better sonas, kung sa diin ginsugata sang tuman nga pagpalakpak ang ginduso nga Sariling Kuryente Act kag panawagan sang pagkakas sang system loss charges kag value-added tax angot diri gikan sa balayran sa kuryente. Ginaabi-abi niya man ang ginaduso nga tax relief sa mga middle class earners. Pero ginsiling man ni Congressman Javi nga ginalauman niya man kuntani ang pagtalakay angot sa sugar industry, creative industries kag ang mga implications ng artificial intelligence. Para kay Bacolod Mayor Greg Sataya gina-affirm sa nga sona ang heart agenda sa syudad nga na-align sa direksyon sang national government. Ginaabi-abi niya man ang panawagan sa pag-amend sang EPIRA kag ang pagdumili sang pagpasa sang system loss charges kag VAT. Para naman kay Governor Eugenio Lacson, kinaabi-abi niyang tikang sang administrasyon para ma-sustain ang progress nga nalabot labi ng bahin sa pag-expand sang PhilHealth coverage kag benefits. Ang pahayag ni Presidente Marcos angot sa mga kaso nga ginahanda sang ombudsman, may kaangtanan sa flood control issues, ang balantayan sang publiko kag ginapaabot nga matigayon labot ang hustisya sunod sa iya. Said grounded ang iyang mga ginambal, hindi nga daw tayog, nga daw exaggerated kag ang kalabanan sa mga questions kag mga issues nga kada isa sa ato nga gina-confront kinsa batyagid. So which is why I think ang iyang nga sona is one of those that will have the highest impact sa aton nga mga pumuluyo sa mga Filipinos. Sa tanan nga mga constituents naton nga may ginaagyan kag kabudlayan sa pagbayad sang kuryente sa aton. I think dama na malipay. Kag nanamian man ko sa tanan nga ginhambalya about kinlista yagid ang tanan nga mga fees nga ginpakakas, even to the point ang sa aton nga middle class. So, ang income tax relief with the 300,000, no, and below. So I think that's good.